Karon nga adlaw Lunes, pizza 19 na bulan sang Disyembre tuig 2022. Anano nga mga balita kag isyong aton daydayon para karon nga adlaw. Founder sang Communist Party of the Philippines, Juma Sison, napatay sa edad nga 83 anyos. Department of National Defense kag PNP nanawagan sa mga sumalakdag ni Juma Sison talikda na ang ilasala nga ideolohiya. Samtang ang pila ka mga sektor katulad sang Bayan National Democratic Front, Makabayan Bloc sa Kongreso, ginakabig nila nga baganihan niya instrumento sang pagpukan sang mga pagpanaog-daog sang gobyerno. Ang gobyerno nagtawag man kay Juma Sison terorista. Ini mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. D3 Bayo tambal sa ubo sipon kagilanat tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:33. Pila sang kasaysayan sa kabuhi sang ginakilala founder sang Communist Party of the Philippines, Jose Maria Sison, sa edad nga 83 anyos nagpahuway na. Ang exiled communist leader na nga buhi didto sa iban nga kapungsuran sa the Netherlands alin sang tuig 1998 pagkatapos nga gin-release ini siya sa bilangguan pagkatapos napukan man ang diktador nga presidente nga si Ferdinand Edralin Marcos. Amay sang karon nga presidente Bongbong Marcos Jr. Ang Communist Party of the Philippine Central Committee nagpahayag nga si Sison napatay mga alas 8:40 sang gabi Biyernes pagkatapos ini siya ginsulod sa hospital sa Utrecht. Si Sison nabunag ini Pebrero 8 tuig 1939 sa Ilocosur. Nangin instrumental ini siya sa pagtukod sang pinakadugay nga communist insurgency movement sa bilog nga kalibutan. Kabalo kamo nga si Sison, graduado ini siya sa English Literature sa University of the Philippines. Nangin manunodlo ini siya sang literature kag political science. Ang buot silingon maalam man nga pagka-persona si Juma Sison. Nangin founder sang kabataan sang tuig 1964. Kabataang Makabayan, dumdum kamo, nagpurma sang Communist Party of the Philippines Central Committee sang tuig 1968. Ini siya nagkolaborar bilang leader sang Communist Party of the Philippines sa paksyon sang hukbong na paglaya ng bayan. Kadumdog mo sang anay hukbalahap, ining hukbo laban sapon. Kag didto ginorganisa ang arm wing, ang ilang armadong kusog nga karon amo ini kilala nga makatapo sang New People's Army. Si Juma Sison ginaristar sang tuig 1977 durante sang administrasyon sang diktador nga si Marcos. Apang ginhilway sa detensyon sang tuig 1986 bilang reconciliation agenda sang administrasyon ni Presidente Cory Aquino. Sang tuig 1987 ang gobyerno sang Pilipinas nag-cancel sang iya pasaporte samtang ato siya nagaliktyor dito sa Netherlands. Nag-file sang political asylum
kag didto nangabuhi upod sa asawa nga si Jose. Upod ang pipila ka leader sang communist movement. Pila lamang ini sang mga kabuhi inagihan sang ginakilala founder sang Communist Party of the Philippines si Juma Jose Maria Sison. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 37. Balik ako pagkatapos ni. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
sang Department of National Defense sa panawagan nga ini sila daw naumpawan sa nga pila ka mga nagkalatabo nga mga pag-rebelde, pinatyanay, inambusanay, kag pila ka mga kahiwatan nga ginahimo ukon pila ka mga pagpag-ambos sa mga katapo sa New People's Army, subong man ang pila ka mga kalakasan sa nagkalabatay nga mga soldado. Bangod sa kamatayon ni Juma Sison, ang Department of Defense nanawagan sa mga nabilin nga sumulunod ni Juma Sison, labi na gid sa mga armadong kusog sini ngara sa kabukiran ang New People's Army nga talikdan ang sala nga ideolohiya. Isa sa nga nagapugong sa katawhan sang pungsod para nga mabalik ang katawhayan. Ini amo ang padayon nga pagtuhaw kag padayon ang mga rebelde sa ila sini kausa kag ideolohiya. Suno sa Department of National Defense, sabi niya, tagaan takalinong ang pungsod sang Pilipinas. Reaksyon man sang Philippine National Police ang kamatayon ni Juma Sison para sa ila isa kadako nga kalutusan sa komunistang lihok, communist movement, bangod ang ulo kag leader nagtaliwa na. Kung pamatian ta kahapon ang pahayag sang PNP Public Information nga Officer Chief Colonel Ridarico Marranan. Ang reaksyon naman niyanay Presidente Rodrigo Duterte. Nagalaom siya nga matapos magtaliwan si Juma Sison matapos naman ang rebelyon sa pungsod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Ang masunod nga balita kag isyo idulong sa aton sang Santon Plus Herba nga habon. Gusto ka magpino ang kotes ka mag For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrate, ang pila ka mga sektor sang aton sosyudad katulad sang bayan, ang Makabayan Bloc sa Kongreso, National Democratic Front, ginakabig nila si Juma Sison nga baganihan. Kung madumduman may pila ka mga paglalaw. Nagdeklarar gani pulok adlaw nga paglalaw ang mga katapo sang pila ka sektor bangod sang kamatayon kag pagtaliwan sang ila founder nga si Juma Sison. Mataas ang ila pagkilala sa ginakabig na leader sang Communist Party of the Philippines. Ang Makabayan Bloc sa Kongreso nagapakig-unong man sa pagtaliwan ni Juma Sison. Subong man ang pila pagid ka mga grupo nga nagapati nga si Sison amo ang isa nga nagtapna sa ginatawag kag nakig-away sa ginatawag Operation Exploitation kag subong man ang pasistang panahon sa una sang diktador nga presidente nga si Ferdinand Edalen Marcos. Suno sa ila ang injustisya amo ang nagtulod sa pumuluyo nga magsulod sa armadong pagpakig-away. Amo iniyang pananaw sa nga pila ka mga sektor sa kamatayon ni Juma Sison. Suno sa ila ang pagkapatay ni Juma Sison, wala diri matapos ang rebelyon. Wala diri matapos ang ila pagpakig-away sa ginatawag injustisya nga nagakatabo sa pungsod. Ang buot silingon, sa 53 anyos
nga pag-exister sining ginatawag daton Communist Party of the Philippines kag ang ila armadang kusog ang New People's Army magapadayon sila sa pagpakig-away sa gobyerno. Diri sa lokal, ang pila ka mga grupo sang bagong alyansang makabayan nagakasubo man sa kamatayon sang founder nila nga ginakabig founder sang Communist Party of the Philippines si Juma Sison. Nagkalain-lain na nga mga reaksyon, nagkalain-lain nga opinyon. Kung ano yang sektor nga ila ginapakig-awayan, amo man na ang ila ya nga opinyon bahin kay Juma Sison. Ti kay ang gobyerno ya, ang Estados Unidos na nagdeklara ya kay Juma Sison nga terorista. Ang panawag niya terorista. Pero ang pila naman niya ka mga grupo nga nagapati sa kausa ni Juma Sison, ginakabig nila si Juma ya nga ila baganihan. Ginakabig nila nga si Juma Sison amo lang ang nagpakig-away sa ginatawag pangnaog-daog kapag tapak-tapak sa mapintas nga rehimen sa mga pumuluyo. Amo ini ang pinakadako subong nga balita sa bilog nga pungsod Pilipinas. Nagkalain-lain nga tindog. Respetuhon tayo na ang tindog sang tagsa-tagsa kung ano ang pagpati nila sa pagkatao ni Juma Sison. Kung sa gobyerno, gapati sila nga matap na kag mauntat na ang ginatawag pang-komunista nga pangginawi sang New People's Army daw mabulubudlay pa. 53 anyos mo. Amo inang nagluntad sa pungsod Pilipinas, basahon yung history sa bilog nga kalibutan. Amo ni sa pinakalawig ya. Nga pagluntad sang rebellion diri sa pungsod Pilipinas. Wala matap na. Dihamak nga mga militar, dihamak nga mga general ang nagpalayag gatap nao nila aning papaso nila ang puwersa sa New People's Army 53 anyos na nakaligad padayon gyapon. Mabatian naton ambos diri, ambos dito. Linuthangaday diri, linuthangaday dito. Mabatian naton ang magtimbang nga bahin. Ang palayag sa mga militar, ang palayag sa New People's Army, ang panawag na propaganda. Kay sa panahon sang gira, wala sang gira nga nagluntad sa bilog nga kalibutan nga wala sang propaganda. May propagandista gid na. Basta may gira. Kag ang nagapagwa sang propaganda, pabor man sa ilahanay. Kung may propaganda ang militar, may propaganda man ang New People's Army. Amo ina kung kaisa nga dipindi sa tao kung diin siya nga paksyon mapati. Kung may ara ceasefire ihemplo, pagkatapos ceasefire singgitan ng militar, naglapas sa ceasefire ang New People's Army. Dason nga duwa kadlaw, may statement naman ang New People's Army, ang naglapas militar. Daw wala kasing balasihan kung sino diri sa duwa ang nagasugid sang kamaturan. Amo na ang nagakatabo dire sa pungsod Pilipinas. That's why nga kadugay-dugay na sang insurgency, wala pagid sang makabig naton may katapusan. Kung si anay Presidente Rodrigo Duterte nagapati nga amo na ni ang katapusan sang communist insurgency sa pungsod, kabay pa. Ang ako niya punto, kabay pa mataway. Kung wala sang pinatyanay, mataway. Ang pagpangabuhi sa soldado, lakip na mga rebelde, mangin mataway. Daw hindi man taksaw nga, labi na gid kung Disyembre, makabati ka may ambos dito, may patay nga soldado, may patay nga rebelde. No? Sakit matyagon. Amo na siling kutani, dapat bisan paano may ceasefire kuntani. Bisan na pila kadlaw lang nga makapahuway-huway man ang mga soldado nga wala kabalakan bla kung magbalik sa pamilya, wala sa kalaan nga lotangon ka, ambusan ka, amo man sa mga rebelde.
Nga ato na sa bukid, amak mo istar ka sa bukid to, ulanan, initan ka to. Te kung may ceasefire, kundi bisan makadali, makabisita sa ila pamilya. Amo na ang kapuslanan sang ceasefire. May ara mga ni kuno-kuno, may suspendido nga operasyon militar pero daw wala man maaprubahan. Ang akon lang yati sa magtimbang nga bahin, wala man tada kanahan. Kung may untat lupok para sa akon mas maayo. Amo na yung tindog ko. Sa magtimbang nga bahin, ang gira ya, sa may armas, basta may armas, amo na ya. Fair na ya. Kung may armas sa piyak, may armas pa ng gobyerno, may armas ng rebuildi, kung magpinatyanay, ilan na ya. Amo na ya sa gira mo. All is fair in love and war. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara ganyan na butang sa module. Nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason. Singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Malam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita sila sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanon nga kapasitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Aba, buwas nga adlaw. Nugon ba? Ang ginalauban naton nga magpadayon ang pagsarurot sang presyo sang gatong wala gid matigayon na. May pagsaka gid buwas nga adlaw, no? Ang diesel, ang gasolina, kag ang kerosene. Tani maayo na itong kamaskwa ba? Sa sektor sang aton transportasyon, ang padayon nga pagsarurot sang presyo sang gatong. No? Kaling ano mo na, wala kita gakapot sa presyohanay mo. Ang nagkakapot siya pangkalibutanon nga merkado. Sila ang nag-adjust
sila ang makapataas, sila ang makapanubo sang presyo sang gatong. Ara sila kamot ang kapalaran sang gatong. Kay gintugyan ina sang aton man gobyerno sa ila. Bangod sang oil deregulation law. So sila ya ang nagakapot, sila ang nagamando kung ano ang presyo. Nagasandig ini sa presyo sa pangkalibutanon nga merkado. Kung may gira, automatic saka man ang presyo. Gira sa iban nga pungsod, apektado ang presyo sang gatong diri sa pungsod Pilipinas. Kung mag-arangkada ang paggamit sang gatong kuntion nga Disyembre kagaulan sang ice kinanglano nila ang gatong dito kay ang ginagamit na dito heater mo imbis nga aircon te kung magtaas ang presyohanay kung perting gamit man sang gatong gaibwal man ang presyo sa pangkalibutanon nga merkado. Ang ipangamuyo ta base dason nga simana base kon mauli-ulian man base may rollback man kabay pa. Merry Christmas gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 58. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.